Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 6:01. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Maayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas kung tumalabutan sang inyo waragwagan. Aksyon Balita Evening Edition, Enero 11 tuwig 2020. Sabadong adlaw. Ang inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Ako naman aksyon na Marlon Genovea. Sa nagabaga nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Tangod sa pagpangimon na lakigin buno patay sa banwasang Morsya. OIC sang Comelec Bacolod nagalaom sang kooperasyon sang Bacolod noon sa natalanang pag-resume sang voters registration. Sa balita nasyonal, Vice Alcalde kag duwa pa kaiban patay sa ambush sa Zamboanga del Norte. Presidente Duterte ginpasiguro nga safe si season kung magapadulong sa Pilipinas para sa istoryahanay angot sa peace talks. Sa balita international, lalaki nga biktima sang panibag-o nga virus sa China nagtaliwa na. Sa patag sa ginampang LA Lakers, daog sa gihapon sila hampang bisan wala si Anthony Davis. Sa balita entertainment, Sharon Cuneta naglaom nga magbago pa ang desisyon ni Duterte angot sa renewal sang franchise sang ABS-CBN Corporation. Alas 6, Tres Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sang balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Evening Edition. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon.
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian. Pabalik sa Aksyon Balita Evening Edition 6 minutos nakaligas sa tak ng alas 6 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nagkaroon sa detalye sa mga nagabaga nga balita lokal. Patay ang isa ka lalaki matapos ginatadtad sang buno sa isa ka senior citizen sa Barangay Lopez Haina, Banawasang Murcia, hapon sang Enero 10. Ang biktima amo si Michael Arca, 47 anyos, sa Barangay Santa Rosa, sa amuman nga Banwa. Surok kay Murcia PNP Chief of Police Major Robert D. Hocos. Nagamaniyo sa motorsiklo ang biktima. Angkas ang iya abiyan sang ginbantayan sang suspetsado nga si Renato Ilon, 65 anyos, sa Barangay Lopez Haina, Banwa man sang Murcia. Dugang pa ni Di Hocos, madamang nga pilas sa lawas ang angko ni Arca. Kagin hingagaw padala sa Murcia Rural Health Center. Apang pila ka minutos ang nakaligad ini ang ginbawian sang kabuhi. Nakapalag naman ang angkas ni Arca nga isa ka minor de edad. Kag amo karon ang nagaserbe bilang saksi sa krimen. Samtang sa papatagayon naman sa investigasyon sang kapulisan. Sa eksena sang krimen, nadakpan ang suspetsado sa buligman sa pabuluyo nga nagtudlo sa ginahamtangan siri. Na-recover sa suspect ang isa ka kutsilyo nga may labang nga 11 kapulgadas. Pagpangimon karon ang nagapangunang nga motibo sa krimen. Preso si Ilon sa custodial facility sang Murcia PNP kag pagapasakaan sang kaso nga murder. Nag-areglohanay na ang pamilya sang napatay nga 7 katuig nga bata nga babayi kag ang pamilya sang driver sang pick-up gabi sang Enero 10. Sunog Talisay City PNP Deputy Chief of Police Captain Julius Cesar Colado na hisugtan sang magtimbang nga bahin nga ang pamilya sang driver ang magabayad sang galastuhon sa hospital. Dugang pa ni Colado may iban pa nga mga financial assistance nga posible gintanyag ang pamilya sang driver sa pamilya sang biktima apang nagpamalibad ini nga ipalayag. Matapos ang paghinon-anon gilayon nga ginpagawa sa selda sang Talisay City PNP ang 22 anyos nga driver sang pick-up kag hindi napagpasakaan sang kaso. Naibaloan nga hapon sang Enero 10, aksidente nga nabunggoan sang pick-up ang 7 katuig nga bata nga babayi sa sitio Kampuestuhan, Barangay Kabatangan sa syudad sang Talisay. Giningagaw padala sa ospital ang napatay apang gindeklarar nga dead on arrival. Nakakuha ang Police Regional Office 6 ang pinakamataas nga score sa pinakaulihing nga performance evaluation sa Philippine National Police Con PNP. Ini ang ginanunsyo ni PRO6 Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan sa New Year's call sa PRO6 sa sunod sang Iloilo. Suro kay PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Bulan sang Nobyembre nagligay nga tuig 2019 yara sa top 2 ang PRO6. Apang nagligad nga bulan sa Disyembre nagpanguna na ini sa bilog nga pungsod Pilipinas. Dugang pa ni Marlon, isa sa mga basihan sa among assessment ang performance sang regional directorial staff. Kalakip man ang accomplishment sa mga provincial, city kag municipal police offices. Sa piyak sang pressure porsigido si Pamuspusan nga mapabilin ang ranking sa national level. Sa iban pa nga balita lokal, wala nangin madinalagon ang Road Safety Program sang Land Transportation Office 6 sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ginpahayag ni LTO 6 Regional Director Roland Ramos nga kakulang sang kooperasyon sang mga motorista kag pumuluyo ang nagapangunang rason kung nga wala masunod ang tinutuyo sang programa sang LTO. Dugang pa ni Ramos makapila na ka beses nga gintuyo sang Regional Office nga istrikto ang road safety measures sa probinsya apang madamo sa gihapon ang wala nagakooperar diri kag mayara man sa mga nagapamalabag. Panumdum ni Ramos nga agud malikawan ang aksidente sa dalanon, kinahanglan nga ibaloon gid ang layi sa dalanon kag ang pulisa nga ginapatuman sang LTO. Nagpangabay man si Ramos sa publiko nga mas mangin pasensyoso sa dalanon kag maghatag sang lugar sa tagsa ka mga motorista.
Si Ramos ang natalana nga magaretiro sa maabot nga Enero 18 sini nga tuig 2020. Ginatugan na lamang ni Executive Assistant kag Market Cluster Head Ernie Pineda sa pamunuan sang City Engineers nga talatapan ang pagpatagayon sang proyekto ilabi na sa construction kag development sang Vendors Plaza sa bahin sang Reclamation Area Siyudad sa Bacolod. Suro kay Pineda natapos na ang trabaho sang iya talatapan paagi sa pag-identify kag pagplastar sa mga benepisyaryo nga mga vendors. Ilabi na ang mga naapektuhan sang ginpatuman nga clearing operation sa sidewalk. Dugang pa ni Pineda, mayar na sa mga nagakaigo nga plano ang lokal nga pangluhan sa Bacolod. Angot sa mga proyekto nga nagalakip sa papangita sang mga nagakaigo nga pundo. Sa pinagkabahin, klaro man sila nga wala ginatugutan sang syudad ang mga vendors nga makabalik sa ila puwesto nga ginbaligyan sa sidewalk. Gani iyara na sa bahin sang City Legal Office Enforcement Unit ang trabaho para sa pagpatuman sang nagakaigo nga regulasyon. Sa katapusan nga balita lokal, ginalauman naman ni Attorney John Anthony Saril, Officer in Charge sa Commission on Elections ug COMELEC sa siyudad sa Bacolod, ang positibo nga kooperasyon sang Bacolod noon angot sa natalana nga pag-resume sang voters registration sa palabuton nga Enero 20 sini nga tuig. Sunod kay Saril, ila na nga nabaton kahapon nga adlaw ang COMELEC and Bank Resolution nga nagapatuman sang among aktibidad sa diin magalawig tubtob sa Setyembre 30 tuig 2021. Dugang pa ni Saril, ini ang kahigayunan sang tagsa ka mga individual nga magproseso sang ila tagsa ka mga registration, correction of entry, transfer of residency, kag iban pa nga mga concern bangod sang malawig nga panahon nga gintalana sang komisyon. Ginklaro man sini nga mayara gid man sang patigayunon nga mga satellite registration ang iya talatapan sa tagsa ka mga barangay apang ini ang himuan pa sang schedule sa iya talatapan sa palabuton. Liwat man nga ginapahibalo ni Saril nga ang regular nga schedule sang COMELEC para sa pagbaton sang gusto magparehistro ang mga umpisa las 8 sang aga tubtob las 5 sang hapon, Lunes tubtob Sabado bisan pa man sa mga inadlaw nga gindeklarar bilang holiday. 12 minutos nakaligad sa tak na ng alas 6, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Bisi Alkalde sa Zamboanga del Norte patay, dua pa kaiban matapos ambusan. Ini, kaiban pa nga detalye sang balita pungsod noon pagkatapos gid lamang sa di. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo.
Aksyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala. Pabalik sa Aksyon Balita Evening Edition, 16 minutos nakaligas at tak ng alas 6, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Tatlo ang patay, lakip ang vice-alkalde sang Banwasang Baligyan, Zamboanga del Norte. Matapos din ambush sa barangay Santa Maria sa Banwasang Syukon, Kainas ang Alga. Sa inisal nga impormasyon, si Vice Mayor Gani Ismalik ang sakay sa SUV sang tiro sang wala pa makilala nga mga tao sa bahin sang sitio Barason. Gindala pa sa ospital si Ismali apang indeklarar nga dead on arrival, samtang dead on the spot naman ang iya police escort nga si patrolman na Gulito Corbeta Bungkak kag ang upod nga sibilyan nga si Jaymalin Halabi Tunggal. Nakaluwas naman si Abdulajid Ibno Bayrula. Ang mga suspisado ang sakay sa duwa ka pick-up nga salakyan. Isa nagaduag sang gray, samtang isa ang nagaduag naman sang itom. Ginpasiguro ni Presidente Rodrigo Duterte kay Communist Party of the Philippines founding chairman Jose Maria Sison nga hiluway ini nga magabiya sa Pilipinas kung liwat mapaslawan ang duha ka grupo nga magpatigayon sang peace negotiation. Madumduman bukas si Duterte sa ideya sang liwat nga peace talk apang nagpamalabag si Sison bangod hindi iniluyag nga sa Pilipinas ipatigayon ang pag-istoryahanay. Palayag sang presidente iya ginagarantiya ang safety ni Sison kag makabalik lang sa iya ginhalinan kung wala sang maayo nga resulta ang paghinunan. Sa paathag ni Duterte, ang inisyal nga negosasyon ang matabo sa tunga nila ni Sison kag kun mangin madinalagon, magatukod sila sang komite. Natara na nga magpauli sa Pilipinas ang kapin 40 kon 14 ka mga Pilipino gikan sa Middle East matapos ang tensyon sa mga lugar. Sa yan pagwa sa isa ka statement, ginpalayag ni Defense Secretary Delphine Lorenzana kay saylo ang unang batch sang evacuees sa Doha, Qatar bag-o ipuli sa Manila sa buwas Domingo. Sa karon nagapabilin ang 14 ka mga Filipino sa embahada sang Pilipinas sa Baghdad, Iraq. Turo kay Lorenzana, posible pa ini nga badugangan. Padayon man nga nagapakig-angot sa ang ibahada sa mga OFW sa among pungsod para hibaloon kung sino pa ang luyag magbalik sa Pilipinas. Nagpreparar na ang BRP Gabriela Silang nga barko para dalon ang mga Pilipino sa mas hilway nga lugar. Bilang special envoy to the Middle East, nagapatigayon sang assessment si DENR Secretary Roy Simato sa sitwasyon sa Iran, Iraq, Libya at iban pa nga pungsod. Nabalabagan sa Bureau of Immigration ang kapin sa 180 ka turista nga magsulod sa Pilipinas bangod sa pagpangbastos kag wala sang respeto sa mga immigration officers. Sunod kay Immigration Commissioner Jaime Morente, napunggan nga makasulod sa pungsod ang nasambit nga kadamuon bilang rude foreigners sa tuig 2019. Dugang pa ni Morente wala labot sa pagbalik sa ginhalinan nga pungsod, ginlakip man ang ngalan sa mga bastos nga turista sa blacklist sang ahensya. Kasunod sini liwat nagpaandam si Morente sa mga turista nga nagabisita sa Pilipinas nga likawan ang pagpangbastos. Palayag sang commissioner nga hindi nila pagpahanugutan ang physical kag verbal abuse sa pihak sang ginapatuman nga maximum tolerance. Sunod kay Grifton Medina, hepe sang BI Port Operations Division, kalabanan sa mga nabalabagan nga rude aliens ang naghalin sa airport sa Manila kag Mactan, Cebu, kag pila sa mga pasahero ang hubog kag mga arogante. Sa record sang BI Airport Operations Section, sa 180 ka mga bastos nga turista nga ginbalabagan, 63 diri ang mga Chinese nationals. Ginpabugal sang Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA ang kadamuon sang shabu nga ilan na kumpiskar umpisa sang magpungko sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte.
Bagay nga nagahimutig sa unang nga datos nga ginpagwa ni Vice Presidente Leni Robredo. Sa tong Enero 6, ang ginpalayag ni Robredo nga 1% lang sang kabilugan nga supply sang shabu ang nakuha sang PDEA umpisa 2017 tubtob 2019. Suro kay PDEA spokesperson na Derek Carrion, yara sa 6.43%, kaga hindi lang 1% ang kabilugan nga supply sang illegal nga droga nga ila nakolekta. Salaman ang ginhambal sang anay co-chair sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs nga 3 tonelada kon 3,000 ka kilo sang shabu ang naubos sa mga adik sa bilog nga pungsod kada semana. Una na ginpalayag ni Philippine National Police spokesperson na Bernard Banak na pisar nga nagikan sa kapulisan ang among nga estimation. Theoretical kag hypothetical lang ini kag hindi aktual nga kanabuon. Sa katapusan nga balita national, ginpayag naman sa Commission on Human Rights nga magapatigan man sila sa investigasyon sa pagpatay sa Anay Batangas Representative Edgar Mendoza paagi sa pagsunog nga ginasakyan nga salakyan. Ang bangkay ni Mendoza kag sang bodyguard sini nga si Ruel Ruiz kag driver nga si Nicanor Mendora ang nasapuan sa sulod sang nasunog nga salakyan sa Banwa sang Tiaong. Sa payag ginpagwa ni CHR spokesperson Jacqueline De Guia, ila ginakondenar ang krimen nga natabo subong man sa pagpatay sa iban nga anay opisyal sang gobyerno. Nanawagan man ang CHR sa mga law enforcement agencies nga himunang tanan agud mahatag ang hustisya sa mga biktima kag sa ila sini nga pamilya. Sunod sa mga investigador, may na-identify na sila nga pila ka mga sospetsado apang hindi pa maghambal kung anong matuod nga motibo sa nagluntad nga krimen. 22 minutos nakaligis sa tag ng alas 6, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Balita sa luwas ang pusod sa patag sa ginampang kag ang Showbiz Chika. Sa pagpanumbalik sa Aksyon Balita Evening Edition. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas ka
ang piligan. Padayon, Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod sa lupa. Sa detalye na sa Balita International, ginkumpirmar sa mga otoridad sa China ang unang kaso sa pagkapatay sa isa ka persona bangod sa panibagong sa isang virus sa bahin sang Wuhan. Napatay ang 61 anyos nga lalaki bangod sa nag-igo nga virus sa lugar. Sa ginpagawa nga payag sang Wuhan Municipal Health Commission, 7 ka tawo ang nagapabilin nga kritikal ang kondisyon. May kabugusan nga 41 ka persona ang apektado sa pneumonia bangod sa bag-ong nga say sang coronavirus. Duha naman ang ginpagwa na sa ospital samtang ang iba nang yara na sa maayong nga kondisyon. Samtang wala naman apektuhan sang virus ang 739 ka persona nga may close contact sa mga pasyente matapos ginpaidalom sa obserbasyon. Balita naman sa patag sa ganampang sa NBA. Daog sa gihapon ang Los Angeles Lakers sa ilahampang batok sa Dallas Mavericks bisan pa nga wala makahampang. Ang isa sa ila star player nga si Anthony Davis bangod sa injury. Nagdaog ang Lakers sa score nga 129-114. Si Kyle Kuzma among nagbulos kay Davis sa first 5 kaga nag-score sa nga season high nga 26 ka puntos para sa Lakers. Nagaduga man sa kadalagan sa Lakers si LeBron James nga may 35 ka puntos, 16 ka mga rebounds kag 7 ka mga assist. Ang Lakers amo sa gihapon ang nagapanguna sa Western Conference nga may record nga 31 na kadaog kag 7 lamang ka pierde. Sa bahin sang Eastern Conference, number 1 naman sa standing, ang Milwaukee Bucks nga may 34 kadaog kag 6 lamang kakapiyerdihan. Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginapangabay ni megastar Sharon Cuneta kay Presidente Rodrigo Duterte nga mag-reconsider sang iya desisyon angod sa renewal sang franchise ng ABS-CBN Corporation. Sunod kay Cuneta, madamo nga empleyado ang madulaan sang pangabuhian kung magsira ang pinakadako nga media network. Ginakabig man ni Cuneta ang iya kaugalingon bilang fan sang presidente. Palayag ni Cuneta nagalaom siya nga magbag-o pa ang nahaunang nga desisyon sang presidente bangod iya ginaulikid ang linibo ka mga empleyado nga madulaan sang trabaho. Alas 6:29 Aksyon Radio Philippines Standard Time inyo nabatian detalye sang mga nagapanguna nga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Enero 11 tuig 2020. Gikan sa News and Information Center sa Aksyon Radio Bacolod, ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kaupod kay Aksyon Oliver Pason with Aksyon J.M. Baikin sa Technical Control. Ako naman, Aksyon Marlon Genovea nagapasalamat kag nagaagda sa Aksyon Firing Line for more news. Information ang komentary kaupod kay Aksyon Brian Morden magkasunod na. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.